Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang
iyasang bumbo. Mga lapit man sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang action radyo lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bumbo number 1. Nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 6 sa Tacnasaga. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabuusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita dali sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 5 na kita sa bulan sang Mayo 2022. Ang sa aton sini The Vote 2022 election countdown. Mayara na lamang kita sang 4 kadlaw, no? 4 days to go. Antes pa man, hiwaton ang Mayo 9, 2022 nga national and local elections. Sa aton sini balita lokal, sa bahin sa aton sining headlines, Negros Occidental Police Provincial Office nagpadagan sa simultaneous send-off sa mga personnel nga i-deploy sa eleksyon. City Joint Security Control Center sa Bacolod nagpatigay na sa ulihing nga meeting ango sa eleksyon. Samtang DepEd Election Supervising Officials ginsapol sang COMELEC para sa final briefing. Governor Bong Lacson nagpasalamat sa endorsement sa Iglesia ni Cristo sa iya kandidatura. Samtang dako naman nga crowd nagtipon sa Manila kag Danau City para sa Switch a Candle prayer rally para kay Manila Mayor Isko Moreno. Sa aton balita national, COMELEC na panigayon sa briefing sa mga international poll observers. COMELEC nagpanugyan nga hindi magsuksok sa bayo nga may mga itsura kag pangalan sa mga kandidato kung magpadulong sa polling precincts. Samtang National Electrification Administration nagpasiguro sang stable nga power supply sa tion sang eleksyon. Linibok overseas voters sa Los Angeles nakaboto na. Sa aton balita international, Ukraine nagapati nga nagaplano ang Russia nga magpadayon sa isa ka military parade sa syudad sang Mariupol sa Mayo 9. Russia nagpanginwala sa report nga magadeklarar ini sang all-out nga giyera sa Ukraine. Balita sa negosyo, gobyerno sa Pilipinas naghatag sa 1 milyon nga katrabaho sa nagligan nga tuig. Balita sinampang, jersey nga ginsuksok ni Argentina football legend Diego Maradona na auksyon sa balor nga 485 million pesos. Sa aton balita sa entertainment, Chris Aquino wala ginpanugutan nga makabiyahe abroad bangod sa high blood pressure. Sa balitang espesyal, 35 ka kapit kag isa ka triplets. Dungan nga magagraduate sa isa ka eskwelahan sa Texas, USA. Amoy at tumakabomong aton si mga headlines. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Sa balita lokal, detalye sini, nagpadayon sang simultaneous send-off sa magkapulisan ng Negros Occidental Police Provincial Office o NOCPO para sa mga iga-deploy nga personnel para sa May 9 national and local elections. Sunod sa kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, 1,376 ang kabugusan nga deployment sa mga personnel sa tagsa-tagsa ka mga voting centers sa Negros Occidental. 233 ang nagikan sa headquarters sang NOCPO. Sunod sa kay Donasco, duha ka mga personnel ay ga-deploy sa kada polling centers, samtang preparado naman ang mga kapulisan sa pagsiguro sa kalinong kagkatawhay sa palabuton nga piniliay.
Ginpatigay na kahapon ang ulihing nga City Joint Security Control Center. Meeting sa siyudad sa Bacolod nga may kangtanan sa May 9 elections. Sino kay Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito. Ang Joint Security Control Center sa siyudad ang ginabugusan sa Bacolod Commission on Elections kon COMELEC Office, Bacolod City Police Office kon BCPO, Armed Forces of the Philippines kon AFP, Bureau of Jail Management and Penology kon BJMP, Philippine Coast Guard kon PCG, Bureau of Fire Protection kon BFP, Bacolod kag ang tanan nga stakeholders nga nagabulig sa seguridad sa eleksyon. Gindiskusyonan sa mga ini ang mga plano kag mga security measures para sa May 9 kag tanan nga mga ahensya ang naghatag sang tagsa nila ka mga reports kag assessments. Ginadeklarar man sa mga ini nga generally peaceful sa parehas nga lokal kag national election ang siyudad sa Bacolod. Nagalaw naman si Sorbito nga magkapabili ng kalinong tubtob sa pagtapos ng canvassing sang boto kag pagproklamar sa mga newly elected o kon re-elected nga mga opisyalis sa May 10. Maatpaathag ni Sorbito sa tubtob wala sang technical issues nga magaluntad, partikular sa SD card kag vote counting machine o kon VCMs. Temprano pa sa May 10 mahibaluan na kung sino ang daog sa eleksyon. Sa karon, ginarekomendar sa Bacolod City Joint Security Control Center nga ipaidalom sa green category ang syudad nga may kangtanan sa eleksyon. Apang ini ang magadepende gihapon sa approval sa Regional Joint Security Control Center. We conducted our last and final City Joint Security Control Center meeting together with the Bacolod PSP, the AFP, BGMP, Coast Guard, BFP. Tayo mga stakeholders ng aton nga elections no mga bulig sa aton. We discussed the plans and security measures nga aton patigayon noon sa May 9. Everyone is ready. They gave their reports, their assessment. Today, we declared that Bacolod City for the national and local elections on May 9 is generally peaceful. Nabatian si Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito. Samtang naparigayan kahapon ang sabahin sang final briefing ang Bacolod Commission on Elections sa COMELEC Office sa mga Department of Education o DepEd Election Supervising Officials sa Coliseum sa University of St. LaSalle, Bacolod. Sunod sa kay Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito nga mga ginsapol ang gilakipan sa mga school principals, support staff, medical personnel, kag subong man ang support staff para sa mga isolation polling places ukon ang mga poll workers magluwas na lamang sa mga electoral board nga magaserbe. Patang ni Sorbito nga ang mga gin-briefing kahapon ang second batch na kung sa diin nagdangat ang kabugusan sa 1,510 ka mga poll workers sa final briefing. Siya ang naghatag sa mga panundon na tuhoy naman sa election duty sa mga latungdan kasubong man ang preparasyon kag protocols may kantanan sa mga mahitabo nga problema sa tiun sang eleksyon, particularmente na sa canvassing. Positibo ang COMELEC Bacolod Head nga 100% na nga preparado ang Bacolod City sa May 9, 2022 national and local election. Gipag naman sini nga padgayuno ng final testing and sealing sang mga vote counting machines o kon VCMs sa 45 ka mga voting centers sa Bacolod City sa maabot nga Mayo 7. Ini ang dululungan nga padgayunon kung sa diin ang VCM ay ga-deploy las 7 sang aga, samtang las 8 naman mag-aumpisa ka ginabanta giliyon nga matapos las 9 tubtob las 10 ang takna sa aga. Naghatag itong final briefing sa aton ng mga DESO, DepEd Election Supervising Officials, mga principals naton, ang mga support staff, medical personnel, aton nga isolation polling place nga support staff, ang aton ng mga the rest all workers no nga way labot sa aton ng mga electoral board nga mag-serve. Gaan naton sila sa final briefing sa USLS Coliseum. Ang kabay sa pagpahing ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito. Liwat kaging pandaman ni Mayor Bing Leonardi ang mga residente nga hindi gilayon magpati sa mga fake news nga mabasahan o kung mabatian nila sa social media. Kag sa kanginan nga nagauso subong ang panumdom ang ginhatag sa alkalde pagkatapos naglaptag isyu nga ginaendorso sa alkalde. Si Mayor Isko Moreno Dumagoso. Si Moreno ang nagbisita sa Bacolod kag naghapit sa Bacolod Government Center. Kung sa din ginabi-abi siya ni Leonardia kaupod sa mga empleyado kag city officials. Sino kay Leonardia, abre ang syudad sa Bacolod sa kung sino man nga kandidato nga magabisita diriya. Ang pagkadto ni Moreno sunod sa alkalde. Ang pareho lang sang nagbisita si Vice President Leni Robredo, Mayor Sara Duterte, Senator Kiko Pangilinan kag ang asawa ni Senator Tito Soto nga si Helen Gamboa. Naibaluan sa nga tubtob subong wala sa presidential candidate nga gin-endorso ni Mayor Bing. Samtang nagapasalamat naman si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson
matapos nga siya ang gin-endorso sa Iglesia ni Cristo sa pagka-gobernador para sa maabot nga May 9 elections. Sunod sa kay governor election, sa ini ang nagdangop sa Iglesia ni Cristo agud nga maghingo sa suporta, ginambalan lamang ini nga siya ang tawgan kung siya ginman ang mapilian nga suportahan sa simbahan. Ginkonfirma sa gobernador nga nabaton niya ang tawag sang Lunes, gani ginapasalig man sini nga ang nabaton nga suporta ang maghatag pa sa iya sa inspirasyon agud nga labawan kun ano ang iya sini nga mga naunana nga binuhatan sa nakaligan nga 3 ka tuig. Ginalantaw man sini nga kaangay sa iya may mga napilian naman ang Iglesia ni Cristo nga suportahan sa iban pa nga mga local positions kag mahimo nga ang mga ini ang natawagan naman apang hindi pa sini matumod kung Sunday sino ginman ang ginpili sang INC sa mga nagapapili sa vice governor, board members kasubong man sa mga alkalde kag konsehal sa mga banwa kang syudad sa Negros Occidental. Last Monday, I received confirmation that the Iglesia ni Cristo endorsing my candidacy for May 9, 2022. Very thankful for this support. Rest assured that this will continue to inspire me to do even better than what we have done these past 3 years. Ang kabahay naman sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Gindayaw ni Commission on Higher Education o CHED, Chairperson Prospero Popoy de Vera si Congressman Gregory Sataya sa pag-author sinising historical nga laying nga nangin Carlos Silado Memorial State University. Nang sa Carlos Silado Memorial State College, ang kamso mo ang 11 nga state university sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Chairman de Vera, bangod sa Republic Act 10931, nagdangat sa 1.6 million ka mga pamatanon ang wala na nagabayad sa tuition kag miscellaneous fees. 1.6 million young Filipinos today no longer pay tuition and miscellaneous fees. Palakpakan naman tayo dyan. Another 500,000 receive tertiary education subsidy. Let me pay particular attention to our 2 legislators here because they are authors of a historic law that nobody imagined was possible in a country like the Philippines. Bigyan ho natin ng because they were there when Congress made the historic decision to pass free higher education. Nabatian si CHED as Chairperson na Prospero Popoy de Vera. Sa napusan nga balita lokal, isa ka 16 anyos kalalaki katapos ang New People's Army nga napatay sa enkwentro batok sa bahin sang 15th Infantry Battalion, 3rd Infantry Division sa Philippine Army sa Barangay Gatuslao, Banwa, sang Kanuni sang Martes. Madumduman nga naglunta ng enkwentro na 5:30 sang hapon sa Martes sa tunga sa 15 ka makatapos sa makawala nga grupo kang 15th IB kung sa isa ka miyembro ang napatay. Ang enkwentro ang nagdugay sang 15 ka minutos nga insundan sa ikaduha nga enkwentro pagka alas 5:48 sang hapon usa di nagpalalagyo na ang mga rebelde sa nakalinlain nga direksyon. Isa naman ka soldado ang napilasan sa nawala nga baga apang hindi man ini fatal kag nadapatan naman sang pagbulong. Na-recover naman sa lugar isa ka kalibre nga 45 nga pistola, 2 ka mga magazines ang caliber 45 pistol, 2 ka magazines ang 5.56 pistol, 24 rounds ang 5.56 pistol, isa ka backpack, isa ka cellphone. Sa interview sang bombo radyo kay Lieutenant Colonel Michael Cuarteros, ang commander sa 15th Infantry Battalion, nakilala na ang napatay nga NPA kag amo si Anthony Texon alias Kisap Buka. 16 anyos ka medic sa sentro di Gravidad Negros Platoon 2. Siya ang residente sa Sitio Mabon sa may barangay Kabadyangan, Sipalay City, Negros Occidental. Sunod sa kay Cuarteros, bulagay na ang mga ginikanan ni Texon kang santo sa pagsa ni Iloy. 14 anyos pa lamang ay inak sa ini ang gin-recruit sa mga New People's Army. Bangon sa kapigaduhon ka sa pagpanginganyo sa mga rebelde, nag-upod ini sa hublag. Sa karon, ginaproseso pang bagkay agon nga matagan sa nagakaigo nga paglubong samtang nga nagapadayon pa ang operasyon sa encounter site agon nga tsakeron kung may mga nabilin pa nga mga rebelde. According sa kanyang nanay ay itong bata is na-recruit nung siya ay 14 anyos pa ng mga NPA. Ito namang bata ay sumama. Nga, nalin lang siya ng mga NPA dahil nga sa kahirapan siguro. Kaya gano'n ang ano. Ang kamay naman sa pagpagli Lieutenant Colonel Michael Cuarteros, Commander ng 15th Infantry Battalion. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo, kagamuyan to ang mga kaundan sa ato nagapangunan ng mga balita lokal. Sabay naman sa mga kaundan sa ato nagapangunan ng balita national, kay iban pagin nga mga dalalag ko
kag dugang nga mga balita aton panubalikan pagkatapos gilamang sini. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa mga kabombo. Kagkaron, liton kita, dugang nga balita. Nagdugok ang mga supporters ni Mayor Isko Moreno Dumagoso sa liwasang Bonifacio sa Manila kag Danau City, Cebu, sa Martes ng gabi para sa Switch a Candle Prayer Rally. Ago ni pakita ang ila wala untat nga pagsuporta para sa aksyon Demokratiko Presidential Candidate kag agud nga pangamuyuan ang iya sini kadalagan kasubungan para sa malinong tampad kabatinlo nga eleksyon. Masobra 20,000 ka mga supporters sa nagpadulong sa liwasang Bonifacio sa tubang sa Central Post Office sa Manila samtang mga tao sa Danau City ang nagdagat naman sa 80,000 kung sa diin kaupon ni Moreno iya asawa nga si Daini Dumagoso kag mga kabataan nga sa ni Patrick, Joaquin kag Francis sa concert rally sa Cebu. Gipauna naman ni Father Erwin Mendoza ang pagpangamuyo kung saan nagpangay sila sang paggiya sa balaan nga espiritu sa kunanuman ang ila tinutuyo kag lalabuton. Kag nagpangabay nga sila ang makabulig sa pagtukod sa isa katikang para sa ikaayo sa mga Pilipino. Ginduga man sining ang ila pagpangamuyo naman kag pagpangayo sa bulig kag kaisog kung saan sa ila paghimakas ila maagom ang kadalagan. Ginpangabay naman ni Father Mendoza nga basbasan sa Dios ang pungsod Pilipinas si Mayor Isko kag tanan nga grupo nga nagasuporta sa masunod nga presidente. Kagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita national. Nagpanigayon sa briefing ang Commission on Elections sa CONCOMELEC para sa mga international poll observers nga ginhangkat ang mga ini nga ipabilin ang integridad sa palabuton nga May 9 elections. Sunod sa kay COMELEC Chairman Saidamin Pangarungan, dapat nga sundon sa mga poll observers ang nagakaigo nga mga pagsulundan nga ginpatuman naman sang Commission. Sunod sa iya, makaangko na mainisang mahilway nga access sa bayan sa electoral process apang
ini ang subject sa mga kondisyon nga kinahanglan agud nga proteksyonan ang mga personal kag propiedad sa COMELEC kasubong man ang proteksyon sa privileged information. Gani nagahingyo ini nga respetuhon sa mga monitors ang integridad sa eleksyon paginaman sa pagsunod sa mga ini sa guidelines. Nagpabutyag man ini sa kumpiyansa nga ipabilin sa mga poll observers sa ila impartiality kag objectivity sa bilog nga electoral process. Na-experiensyahan man sa international election observers ang pagboto via counting machines sa briefing. As of May 3, ang COMELEC ang nakabaton sa masobra 26,000 ka mga local absentee voting ballots para sa 2022 elections. Gina-discourage siya sa Commission on Election sa mga botante nga magsuksok sa bayo o kung mga paraphernalia nga may mga itsura kag pangalan sa mga kandidato. Magpadulong ang mga ini sa polling precincts sa adlaw sa eleksyon. Sina Commissioner George Garcia, hindi sila magdikta kung dumilian ang isa ka botante nga magsuksok sang duag nga ginarepresentar sang isa ka kandidato apang likawan lamang ang pagsuksok sa mga bayo nga may itsura sa mga iniya. Sino kay Garcia, ginadumilian ang pagpangampanya sa May 9. Sunod diriya posibleng sawayon ang sa mga election watchers ang mga botante nga magsuksok sa campaign materials sa sulod sa polling precincts. Kung magsuksok sunod sa iya sa face mask nga may itsura sa kandidato, bowler o kun bayo, sigurado ini nga i-object gin ini sang watcher sa sulod sa polling precinct. Gindugang man sining hindi dapat ipagpanagtag ang mga sample ballot sa mga presento. Ang Pilipinas sa natala nga magpatigayon sa national kag local election sa Lunes, Mayo 9. Samtang hugot naman nga nagapakig-angot sa karon ang National Electrification Administration o ng NEA sa 1-1 o kung 121 ka mga electric cooperatives sa nakilala nga bahin sa puso na nga masiguro ang stable nga power supply sa tiyon sa eleksyon. May kantanan diri ginsiguro sa NEA nga ang ilang mga power distributors ang all set na para sa Mayo 9 nga pinilihay. Sumugod-sumugad na Mayo 5 ang electric cooperative ang magasugod na sa 24-hour power situation monitoring tubtob sa Mayo 12 kung sa diin sa pagtapos ng vote canvassing kag pagdeklarar sa mga magadaog. Ginabisuhan man ang mga electric cooperatives nga mag-report sa duha ka beses sa ila NEA Power Task Force Election 2022 natuloy sa power situation sa ila sining nga mga lugar. Sa statement sa NEA, gipahig sining nga ginbaduan ang mga ECs nga i-activate ang ila Emergency Restoration Organization o kunang ERO sa Mayo 5 sa kaanging adlaw na 7 sang aga pagkasuguran na ang 4-hour power situation monitoring tubtob sa Mayo 12 o kung tubtob na sa bahin sang termination o kung ang conclusion sang canvassing sa mga boto kag proclamation sa mga nagdaog nga kandidato. Sanday Vice President Leni Robredo kag batas na diktador nga si Bongbong Marcos na lang ang duha kandidato nga magatubangay sa maabot nga May 9 elections. Kung pagkabasihan ang survey, inipayag sa political analyst nga si Dindo Manhita. Sino kay Manhita? Tuman kalayo sa nga bansi na Robredo kag Marcos sa iban nga mga kandidato sa Pulse Asia survey. Sunod naman kay Dante Velasco, nga isa ka profesor sa komunikasyon sa University of the Philippines sa UP. Halos dikit ang away na Robredo kag Marcos. Sa isa ka survey nga ginbuhat na Velasco, kaupod sang iban pa nga mga profesor gikan sa iban nga universidad. Umalin sang Abril 22 to 30, nakakuha si Robredo sang 32%, sometimes 55% naman kay Marcos. Sunod kay Velasco, 2,400 ang mga respondents sa nasabit nga survey. Imbes nga magpangbalay-balay, ang survey ang ginpatigayon sa mga ini sa mga lugar nga masami nga ginapadulungan sa mga tao kaangay sang istasyon sang LRT. Sunod diri, nagpadulong sang survey team sa istasyon sa Antipolo kung sa Dina, ginpamangkod sa mga ini ang 300 ka mga pasahero. Payag ni Velasco nga nakakuha sa 44% si Robredo, samtang 46% naman kay Marcos. Sa ano kadapusan nga balita national sa 35,000 nga mga balota ang ipadala sa mga overseas voters sa Los Angeles Consular District, linibo na ang nakompleto kag naisip. Sunod sa kay Francis Maynard Malion, ang overall head sang overseas voting sa LA, ginakalipay nila ang resulta sa mga botante bangod nga napawan sini ang ilang mga ginalahuman. Sunod diri masami nga Lunes kag Huwebes lamang nila ginapatigayon ang ballot feeding apang bangod sa kanamuon sa numero sa mga boto nga nagabot. Naghingyo sila sa COMELEC kadugangan sa pila ka adlaw ang feeding kaya nakabato na sila sa komunikasyon nga sarang na sila nga makapatigayon sa feeding sa vote counting machines humalin Lunes to Biyernes. Pagabuksa naman sa consulate ang isa ka voting area
para sa in-person voting sa mga botante nga wala pa nakabaton sa mga balota. Sunod diri sarang ama ini nga makaboto on-site sa Philippine Consulate General Humalin Lunes tubtob Biyernes las 9 atak na saga tubtob las 7 sang gabi kag las 10 sang agas tubtob las 4 sang hapon naman kun Sabado. Pagka Domingo magabukas sila tubtob la 1 sang hapon sa Mayo 9. Sunod pa sa mga opisyales, may mga tikang naman sila nga ginpreparar para sa mga persona nga magatuyo nga magboto sang makaduha ka beses. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takla 6 aga mga kabombo. Kagkaroon, lito na kita sa madetalya na sa ato nagapanguna nga balita sa luwasang pungsod sa Kiev naman dito sa Ukraine. Ginakusaran sa Ukraine ang Russia. Gayni ang nagaplano nga magpatigayon sa isa ka military parade sa syudad sang Mariupol sa Mayo 9 agon nga iselebrar ang kadalagan sini batok sa mga Nazis sa World War II. Sunod ka sa bahin sang Kiev, isa ka opisyal nagikan sa Presidential Administration sa Russia ang nag-abot sa strategic southern port city nga ginguba sang Russia sa masobra 2 ka bulan sini nga invasion sa Ukraine agon nga tsekeron ang plano para sa Victory Day Parade. Sunod sa military intelligence sa Ukraine, ang Mariupol ang maging sentro sang selebrasyon bangod makitaan nga ang mga dalanon ang gintinuan kag ginapangkuha ang mga debris, mga bangkay kag unexploded ordinance. Ang Mariupol isa sa mga syudad sa Ukraine nga tuman kag natamaan bangod sa invasion kag isa ka grupo sa Ukrainian forces na nagapabilin pa sa gihapon sa Azovstal steel plant. Ginalanto naman sa Kiev nga ginadihon sa Russia ay isa ka large-scale propaganda kay ipakita sa mga Russians ang mga istorya sang kalipay sa mga locals sa pagpakita sa mga ini sa mga occupers. Sunod naman sa kay Mariupol Mayor Vadim Boychenko, may ginahimo ang mga Russians sa syudad kag daw kaangay nga sila ang may ginapreparahan. Ginapanghukas man sa mga ini ang mga senyales sa bahin sa mga krimen nga ila gin komiter. Para sa katapusan nga balita internasyonal, ginpanginwala sa Russia ang mga spekulasyon nga madeklarar ini sang all-out war o kon all-out nga gera sa Ukraine sa masulod nga mga inadlaw. Tubtob sa karon, ginpanginwala sa gihapon sa Moscow nga nagagyera ini kag ginatawag sang ang invasion nga special military operation. Apang nagapati mga Western officials nga sarang nga magamit ni Presidente ako ni Russia President Vladimir Putin ang May 9 Victory Parade. Agud i-anunsyar ang escalation sa military action. Sunod naman kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov, hindi matuod ang tanan nga mga huring-huring tuoy diri. Unang nagipayag ni UK Defense Secretary Ben Wallace nga ang Moscow Parade ang nagakomemorar sang kapierdihan sang Nazis sang World War II ang posibleng gamiton bilang drum to support para sa mass mobilization sang tropa kagliwat nga pagpangsakop sa Ukraine. Samtang ginatawag lamang sa mga Russians ang invasion nga special military operation. Agud i-demilitarize o kung denazify ang pungsod kag ginhimo reference ang ilang mga aligasyon tuoy sa mga Nazis sa Ukrainian government. Para sa aton nga balita sa negosyo, nalabot sang gobyerno ang goal sini sa paghatag sang 1 ka milyon nga trabaho sa tinalikdan nga tuig bilang kabahin sang Employment Recovery Plan bangod sa COVID-19 pandemic sunod sa Department of Trade and Industry o DTI. Sunod kay Trade Secretary Ramon Lopez, ang revival sang Build program ang nagduso sa pagtukod sang kapin 700,000 ka mga trabaho sa construction sector lamang. Ang Student Employment Program ang Labor Department kag livelihood package sang ahensya ang nag-generate sang 200,000 employment opportunities. Apang sunod diriya, ang mga numero ang wala nag-reflect sa employment opportunities kag ginhatag sa iban nga mga sektor. Wala pa naka-release ang Philippine Chamber of Commerce and Industry kon PCCI sang report tuhoy diriya. Sunod siya, sini nga tuig bangod sa pagbukas ng tourism sector, hotels, restaurants, resorts, tourism-related services, ila malabot ang 1 ka milyon nga goal. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang 1 ka US dollar may baylong 52 pesos and 29 centavos. Ang 1 ka Hong Kong dollar may baylong 6 pesos and 66 centavos. Ang 1 ka Singaporean dollar may baylong 37 pesos and 78 centavos. Ang 1 ka Saudi Arabian rial may baylong 13 pesos and 94 centavos. Kag ang 1 ka euro may baylong 55 pesos and 4 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Shell, Caltex kag Petron stations ang unleaded na gabalor sang 69 pesos and 35 centavos, tubtob 70 pesos and 14 centavos. Ang premium na gabalor sang 70 pesos and 10 centavos, tubtob 73 pesos and 64 centavos. Kag ang diesel na gabalor sang 74 pesos and 1 centavo, tubtob 74 pesos and 80 centavos.
Para sa atong nga balita sa inampang, ginoksyon sa balor nga $9.3 million o kon kapin 485 million pesos ay jersey nga ginsuksok ni Argentina football legend Diego Maradona. Sa ini ang nakascore sang makaduwa ka beses batok sa England sa 1986 World Cup kag ginakabing nga record sa maskin ano nga item para sa sports memorabilia suno sa Sotheby's o kon Sotheby's. 7 ka mga bids ang nagcompete para sa jersey nga nagsugod sang April 20 kag nagtapos sa Miyerkules ang aga. Suno kay Bram Watcher, pinuno sa nga streetwear kag modern collectibilities nga Sotheby's. Ang historic shirt nga ang isa ka reminder sa nga importante nga tiyon hindi lamang sa maragtas ng sports kundi sa maragtas ng 20th century. Ini ginakabing nga most coveted football shirt kag ginoksyon kag sa karon ini nga nagauyat sang auction record sa maskin anong object sa bahin sa sports. Ang jersey ang ginapanagyan malin sang natapos ang kontrobersyal nga encounter pagi sa pag-oppose kay midfielder Steve Hodge. Naging swap ang jersey kay Maradona matapos na pierdeng England sa 2-1 sa Mexico City. Samtang sa ato naman nga balita sa entertainment. Ahay, wala gin pahanugutan sa doktor ini si Miss Chris Aquino nga magbiyahe sa iba na pungsod para sa medical treatment. Sa komento ni Chris sa Instagram post ni Angel Oxin, gipag sini nga nagtaas sa iya sini nga blood pressure. No, antes kuntani ang iya sini tala nga paghalin. Sunod sa kay Chris, wala iniging clear sa mga doktor sa pagbiyahe bangod 140/92 ang waking BP kag 136/93 pa sa gihapon ini tubtob sa karon. Sunod diri hindi niya masarangan ang long haul flight dugang man sa Queen of all media nga na asthma attack pagidini kag nasufrer sa masobra anom kasi man na chronic sinusitis. Mao grabe no. Nadumduman man ni Chris ang gipayag ni Angel nga hindi ana ini maghalin nga iya ginakabi nga premonition kung daw kaangay man diri no. Sunod sa kay Chris yara nakuntani sa airport ang iya mga kabataan nga sa ni Josh and Bimbe. Nagpangabay naman si Chris kay Angel nga siya ang bisitahon. Sa Abril gipayag ni Chris nga natala na ini nga magbiyahe kaposible nga magadugay sa sulod sa isa ka tuig ang iya pagpabilin sa iba na pungsod para kuntani sa iya sini nga pagpabulong. Para sa aton nga Bombo Health News, sa subong nga panahon, madamo nga bagay ang nagahatag sa tawo ng stress, anxiety, kag depression. Gani dapat amligan nato ng aton nga mental health. Ang pagkaon sa berries ang inalakipan sa strawberries, blueberries, raspberries, kag blackberries ang maayong antioxidant ka makabulig sa pag-repair. Sa damage cells, silbi na sa aton utok kag makabulig man paayo sa mga palamanog o kon inflammation nga gintugas ang free radicals nga makita sa pollutants kaangay sang asos ng sigarilyo. Ang antioxidants nga makakuha sa berries ang makabulig man sa pagdula sa mga sintomas ng anxiety kag depression. Dugang ang benefits nga makita sa berries amo ang polyphenolics ini nga nahibaluan nga makapa-improve sa aton memorya, concentration kag attention span. Samtang sa ato naman balita espesyal kung kaisa nagaka-amaze na kita no sa tiun nga makakita sa masobra sa isa ka pares sang kapid nga upod sa isa ka lugar. Apang isa ka school district sa Texas, USA ang natala nga magpadagan sang pinasahi nga graduation ceremony matapos nga ini ang pagatamungan sang 35 tanan ka mga pares sang kapid kaisa sa kaset sang triplets nga magasaka sa stage nga magakuha sa ila sini nga mga diploma. Uy, magacover kita sa no dito Bombo France. Ang Mansfield Independent School District ang magapanigan sa espesyal nga event sa Vernon Newsom Stadium agud nga igaselebrar ang 36 ka sets sang multiples gikan sa senior classes sa 5 ka high schools isa ka malapit naman nga mag-college sa high school. Santo sa mga opisyales, ang graduating class nga ginabusan sang 35 twins kag isa ka set sang triplets amo na ang pinakamadamo nga multiples nga makitaan sa isa ka kaygaynan sa nasabit nga distrito. Sunod sa kay Angela Morca nga nag-eskwela sa Mansfield ISD, kaupod sa iya fraternal twin nga si Anthony nga masadya ang may kapid. Kangay sa ilang apisar hindi pareho ang itsura yara gihapon ang bond nga makitaan sa iban nga mga kapid. Si Angela ang magasulod sa Yale University sa fall, samtang si Anthony naman ay kapid ang mag-eskwela naman sa University of Houston. Sunod sa kay Anthony Morca, mangin dako naman ini nga pagbago sa ila bangod hindi na sila upod nga kaangay sa ila sini nga nakaandan na nga of the night sila sa halos tanan nga tiniyon. Apang ginapagkamaayo naman sini nga mahimo gihapon sila nga makatawag sa isa ka isa o kon maka-text nga magapakita nga yara gihapon sila sa
isa ka isa for each other, no? Bilang mga twins. Ang graduation ceremony sa Mansfield ISD ang nakaschedule nga patgayunon sa katapusan sa bulan sang Mayo. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Liton kita sa lakat sa aton singa panahon. Weather update, ang frontal system ang nag-apekto sa extreme northern Luzon. Ang easterlies ang nag-apekto sa nabilin nga bahin sa pusod. Ang Caraga kag Davao Region ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may paglapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob tugas sa easterlies. Ang Batanes kag Babuyan Island ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may pagulan tugas sa frontal system. Ang Metro Manila kag nabilin nga bahin sa pusod ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagdaguob tugas sa easterlies ukon localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ang maka-eksperyensya sa kasarangan tubtob makusog nga paghuyop sang hangin sa nabagatna na silangan tubtob na minhan na silangan. Ang Visayas naman kanabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan na paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na nabagatna na silangan. Ang Mindanao naman ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtob kasarangan nga paghuyop sang hangin sa nasilangan tubtob na minhan na silangan. Ang Baybayon ang may mahinay tubtob kasarangan nga pagbalod. Sa bahin naman sa aton sininga temperatura, ang Metro Manila yara sa 26 to 37 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 2% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 11 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Sa Kawayan, 23 to 36 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 3% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 kilometers per hour, mostly cloudy. Samtang sa Iloilo naman, 26 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 4% ang tsansa nga magaulan diri kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 13 kilometers per hour, partly cloudy. Sa Davao, 23 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 10% ka tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 5 kilometers per hour, clear with periodic clouds. Diri naman sa syudad sa Bacolod, 25 to 33 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 4% nga magatupa ang ulan diri kag ang hangin yara sa Kabaskugon nga 6 kilometers per hour, partly cloudy. Ang adlaw nagbutlak la 5:29 subong aga kag magatunod na 5 o kun alas 6:1 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takla alas 6 aga mga kabombo. Kag aboyan to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes, petsa 5 na kita sa bulan sa Mayo 2022. Kasabay naman sa aton sini The Vote 2022 Election Countdown. Mayara na lamang kita 4 ka adlaw. 4 days to go. Antes man ang paghiwat sang Mayo 9, 2022 nga national and local elections. By the way, standby na kamo sa masunod nga programang Bombo Report 2nd edition upon naman sa kay Bombo Erlene Bayonita. Kag sa gyapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Franz Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may Tigulo Regional Hospital. Mahimo depression ginman ang rason, kabuhi ginkuha sang dalayon, sang pasyente nga naglumpat sa balay bululngan, kataas ang ginlupatan, kabuhi wala gid matabangan. Ikaduha na nga beses subong nga tuig nga may naghikog, pasyente ang ulo nagalibog, wala pa nga daan sang pwedeng istoryahon, kay tungod sa ospital siya lamang ang nagaisahanon. Himata hindi pwede makaunay bantay, patakaran ni Dr. Dilon nga makamamatay, nagatuga abi ini sang tuman nga depresyon, ilabi na sa mga pasyente nga may lala nga kondisyon. Tani pamunuan sang regional hospital ang makabugtaw na, hindi pagulaton nga mga nagahikog madugangan pa. Regional hospital isa ka balay bululngan, imbis nga mag-ayo ang pasyente, base diri pa kag madayunan. Ang ini nga pangunahuna pananaawan ang ginpadala ni Max Orlina, Sambago City, Negros Occidental.
Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.